Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabati niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 22 ka mga estudyante kag duha ka mga gwardya nalipong kag naglain na pamatsyag matapos makahaklo sa baho sa colored smoke. Ang industry sa Negros Occidental nagbatsyag na sa epekto sa pagpositibo sa ASF sa baboy sa Bacolod. Control panels on traffic light sa Lizares Lacson ginkawat, traffic light napatay. Sa bungagin palaman sa Pandesal na-recover sa BJMP facility. Kag sa Good Vibes, 56 anyos makapaubos sang 600 to 800 ka mga bibingka sa sulod sa duha ka oras. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, gin-reschedule sang syudad ang awarding kuntani isang relocation para sa 17 ka mga informal settler families sa Barangay 2 matapos wala ni isa sa ila nagpabutsyag sang interes. Sa 32 ka mga informal settler families nga naisyuhan sang notice to vacate sa kilid sang Mambulok Creek, sakop sang Purok Lampirong Barangay 2, 8 pa lamang ang natagaan sang relocation site. Sunod kay Maria Victoria Pareñas, ang pamuno sa Bacolod Housing Authority, kabahin ang 8 sa 25 nga na pre-qualify para sa housing program. Sinimantani nga semana, natala na nga i-award sa BHA ang duta nga sa layluhan sang 17 ka iban pa sa Barangay Vista Alegre. Pero sa records sa BHA, wala sila sang nabaton nga dokumento halin sa mga benepisyaryo. Ginsiling man ni City Legal Officer Attorney Romeo Ting Jr., may 4 sa 32 ka mga ISF nga nakabaton sang notice to vacate ang nagpamalibad nga maghalin tungod wala sila sang nabaton nga financial assistance. Butang nga ginaplano sang enforcement team ang pagpatuman sang demolition matapos ang 30-day grace period sa gin-issue nga notice sa Mayo 11. Ang iban nga ara sa pre-qualification nga wala siya namang nadala sa award. May mga kwan kita, may mga requirements kita nga wala nila na meet. Ang iban sharer, ang iban kulang ang ilang residency requirements. Based sa guidelines ta hindi per families per structure. Per structure. So, if may lumon, ma'am, doon isa lang sa ilang mga. Isa lang sa ila. Pero, ang aton nga sharer, kung gusto nila mag-avail, pwede sila sa aton nga yubom naman nga housing project. Pwede gid sila. Sa number 9, pagbakuna para sa measles, rubella kag oral polio vaccine gin-extend tubtub sa Hunyo 16. Sining katapusan sa Mayo na kuntani mag-end sang supplemental vaccination nga kampanya. Ugaling sunod sa Department of Health Western Visayas as of May 30, 509,102 kun 77.13% pa lamang sa target ang tigayon nga nabakunahan. May 117,949 pa ka mga kabataan ang wala nadapatan sa measles rubella vaccine. Sunod sa DOH, may herd immunity, tigayon lamang malambot kung ang immunization coverage rate para sa measles rubella vaccine ang magadangat sa 95%. Rason nga gin-extend ang supplemental vaccination activity. Ang pagpatigayon sa ambong immunization activity ang labing importante nga tikang para masabat ang viral transmission kasubong man potential outbreak kag mapagamay pagid ang immunity gap kontra measles rubella. Sa number 8, control panel sang traffic light sa Dalan Lizares sa Lacson sa Bacolod City ang ginkawat sa wala pa makilalaan nga persona. Wala na nag-function ang mga traffic lights sa Lizares kag Lacson Street sakop sang Barangay Takuling. Ini sa matukiban nga wala na ang control panel para sa mga traffic lights. Sunod kay Police Major Junji Liba na patud sa katapos ng maintenance team sa Bacolod Traffic Authority Office nga wala na ang control panel sang Domingo. Ginausisa na sang kapulisan ang mga CCTV sa malapit nga mga commercial establishments agud mapatud ang responsable sa pagpangawat.
Magausisa man sila sa mga junk shops nga posible baligyaan sang kinawatan nga item. Nagtala na naman sang traffic enforcer ang bitaw sa area agud mag-assist sa mga motorista. Sa number 7, isa ka kalanaan sa banwa sang Hinigaran ang naguba matapos malabyan sang buhawi. Nagubang isa ka kalanaan sa kilid sang dalan sa barangay Nanunga sa banwa sang Hinigaran matapos ginlabyan sang buhawi kahapon sang hapon. Sunod sa DRRMO sang banwa, naghalin sa open field ang buhawi kag iya sininalabyan ang kalanaan nga yara lang sa kilid sang karsada. Nagkalaguba ang mga bangin sa balay nga himo sa light material pati na ang mga atop. Wala man sa may na-report nga nasamaran sunod sa DRRMO. Sa number 6, mga sospek sa pagtiro sang isa ka babayi pilason matapos ginlabo sang ila ginbiktima. Pilason ang 3 ka mga lalaki matapos sila ginbalusan sang ila biktima nga babayi sang Domingo sa Tanhay City, Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, nagabalhin lang ang 37 anyos nga si Mary Jane Rontal sang iya sini nga baka malapit sa ilang nga balay sang hinali na lang nag-abot ang 4 ka mga suspect kag gintiro siya. May igo sa ulo ang biktima kag sa iya tudlo. Nakapalagyo si Rontal kag nagkuha sang binangon sa ila balay. Didto kag iya ginbalusan ang mga nag-atake sa iya. Tigay nga nadakpan sa PNP ang 3 sa mga suspect nga pilason. Detained sila karon sa Tanhay PNP. So number 5, shabu nga ginpalaman sa pandesal at ukiban sa BJMP facility. Na-intercept kahapon sa BJMP facility sa Dumaguete City, Negros Oriental ang ginapatihan shabu nga nasulod sa pandesal kag idulong kuntani sa isa ka inmate sulod sa BJMP si Michael Kalugkugan nga magulang sang inmate nga si Reggie Kalugkugan amo ang may dala nga pandesal. Nadeparahan sulod sa BJMP sang jail officer ang electrical tape sa sulod sang pandesal kag sang ginusisa nakita sa sulod sang tape ang isa ka sachet sa nagaunod sang ginapatihan shabu. Ginaligar man sang magulang sang inmate nga ang asawa sang iya sining utod amo ang naghanda sa mga pandesal kag siya lang amo ang nagdala sa BJMP para mabisita ang utod nga napreso. Gindetain man sa otoridad ang magulang nga kalakugan. Sa number 4, Medical Center Chief sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang natala na magtitiro sini nga tuig. Sunod kay Dr. Julius Drilon, magabiya siya sa CLMMRH nga mayara sang Happy Heart kag Happy Face. Pangutigayon siya nakapangalagad sa publiko. Para sa iya, tigayon niya na buhat ang iya nga papel nga nagtulod sa CLMMRH bilang isa ka mas maayo nga organisasyon sa karon. Sa masunod nga 3 kung 5 ka tuig nagapati si Drilon nga magadangat ang ospital sa lain naman nga level. Sinilamang isa sa nalambot sang ospital kag labing ginatutukan amo ang cardiovascular care para maging functional nga regional heart center. Sunod kay Drilon, ang pandemic isa sa dako nga pagpanghangkat nga ila na atubang kag ini ang ilang nga nalampuwasan. 2011 sa nagsugod pamuno si Drilon sa CLMMRH, sa Oktubre siya magaretiro sa iya pag-abot sa mandatory retirement age. I think Corazon Locsin has did its part, especially during the pandemic. We stood our ground and we served the people well. I will live with happy heart, and a happy face because we were able to do the things, although not as planned because of some unforeseen circumstances. But I feel that Corazon Locsin will be on another level in the next 3 to 5 years. Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang nagabatsyag sa karon sa epekto kasunod sa pagwa sa balita kami nagpositibo sa ASF ng mga baboy sa Bacolod City.
Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, mayara na sang hindi luyag magpakarga sang baboy gikan sa Negros Occidental. Dugang pa niya, nakabato na sila sa impormasyon nga mayara sang naga-lobby nga hindi na pagbatunon ang mga baboy sa probinsya para i-transport. Sunod sa kay Diaz, parayon ang pagpatuman sa tikang sa Negros Occidental para mabuligan kag mapangapinan ang mga hog farmers. Hindi man sunod sa iya ang tanan nga mga baboy nagamasakit. Parayon ang pagtest kag pagpain sa mga healthy nga mga baboy. Bukas naman ang probinsya sunod sa iya sa separado nga test kung magpadala ang Department of Agriculture sang ila sini nga tawo. Ginatudlo man nga gikan sa Bago City ang duha ka idik nga nagpositibo sa ASF sa Bacolod City. Sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo, healthy ang mga baboy sa naghalin ini sa farm sa Bago. Kag kung nagamasakit ini kuntani, napatay ang mga ini gilayon kag wala na naglawig pa sang duha ka semana. Ang update nga nabaton ko as of yesterday nga may ara na nagalabi nga hindi na transport sa ibang nga vessels sa barko. Basta going out of Bacolod, di ara na mo na mga adverse effects sa aton natabo. No? Sa number 2, City Veterinarian sang Bago City ang nagpaathag nga wala sang kamatuoran nga may pagpamatay sang baboy sa syudad. Samtang mga LGU ang nagpatuma naman sang tagsa nila katikang agud mapangapina ng ilang nga lugar kasunod sang pagpositibo sa duha ka baboy sa ASF sa Bacolod City. May report si Romeo Subaldo. Sa tanan nga entry points ng Talisay City, may mga checkpoints para sa kasapatan. Ginaisa-isa pa pondo ang mga panel van nga nagasulod sa syudad kag gina-inspeksyon ang unod. Ang mga may karga nga kasapatan, ginalantaw kung may nagakaigo nga mga dokumento. Isa lamang ini sa mga tika nga ginahimo sa syudad bilang pagpangapin kontra African swine fever. Ini kasunod sa pagpositibo sa ASF sa mga baboy sa Bacolod City. Sa boundary sa Bacolod kag Silay, may mga checkpoints ang syudad. Ang Moises Padilla naman nga nakasandig sa kasapatan ang palangabuhian sa mga pumuruyo, ang nagdeklara ng total ban sa baboy kag pork meat products gikan sa guwa sang banwa. Si Mayor Ella Garcia Yulo nagpagwa sa memorandum order nga nagaban sa pagsulod sang baboy gikan sa bisan diin nga lugar sa guwa sang Moises Padilla. Samtang, ginklaro naman sa City Veterinarian sang Bago City nga si Dr. Martin Samuel Manuel Torres nga wala sang kamatuoran ang nagagwa nga sugilanon nga may kaling sang baboy o kung pagpamatay sang baboy nga paghimuon sa Bago City. Sunod sa City Vet, posible ang ini nga sugilanon naghalin lang sa mga nagamamentaha sa mga manugbaboy para mabakal sa mas barato nga presyo ang ilang nga mga baboy. Wala gina, that is false news kay sa akon lang yung theory, it is made by the traders to nga ipanik nila ang mga hog raisers, nga mga backyard hog raisers to lower their price. Di kaluluoy sa mga hog raisers. Damo na din nagkanto to verify kung mamatay kami sa baboy. So, hindi na siya false news, gina siya. Ginaaligar nga sa Bago City naghalin ang baboy nga nagpositibo sa ASF sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Pero sunod sa City Vet, duha man ka semana ang ginlawig sang tiner sa mga idik sa Bacolod kag base sa ilang records, wala man sa mga baktin nga nakagwa gikan sa farm nga ginasiling ginhalinan sa mga baboy. May certification ng mga farm nga ASF free sila. Pero sunod sa kay punong Barangay Lady Glass Palin sang Takuling, may 3 na sila katuig nga nagabakal sang baboy sa among farm bilang programa sang barangay para sa pag-eskwela sang mga kabataan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga gwardiya nagapabilin nga under observation sa ospital kag sila ang nagbulig sa 22 ka mga estudyante nga naglain ang pamatsag kag nalipungan matapos makahaklo sa colored smoke sa Bacolod City College sang kahapon. Nagapabilin pa sa ospital kag under observation ang duha ka mga lalaki nga katapos ang Public Order and Safety Office nga nagrespondi sa 22 ka mga estudyante sa first year nga nalipong kag naglain ang pamatsag sa makahaklo sa colored smoke, isa ka material nga ginagamit para sa smoke effects. 3 sa 22 ka mga estudyante ang ulihi nga ginrelease sa ospital kaina. Sunod sa kay Dr. Johanna Bayoneta, presidente sa BCC, ilan ang ginausisa kung sino ang mga estudyante nga responsable sa pagdala sang colored smoke nga ginagamit sa performance activity sa mga estudyante sa ilang practical exam sa PE class. Ang colored smoke, pati na ang paggamit ng smoke machine, kag ang breeding activity, ang ginadumili sa school campus ilabi na sa sulod sang activity center.
Temporaryo nga ginsiradaan sang pamunuan sa eskwelahan ng activity center sa sulod sang isa ka semana para sa containment operations ang katapos ang DRRMO kag Bureau of Fire Protection. Mas mabaskugon man sa eskwelahan ang pag-inspeksyon sa mga production material kag props sa mga school activities sa sulod sang school campus. Sa Good Vibes, kung wala siya maaksidente sa sa iyang nga ginaubrahan, wala siya makasugod sang negosyo. Karon makapaubos na siya sang 600 tubtub 800 ka bingka sa sulod sa 2 ka oras sa kada adlaw. May report si Romeo Subaldo. Las 7 pa lang sang aga, nagasaramihay na si Marianito Concepcion kagang iya hinablos nga si Marine Alanza. Halos kada minuto, may nagapundo nga salakyan o kun motor nga nagabakal sa ila ginabaligya nga bibingka sa guwa sang Scala Redemptorist Retreat House sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Masako si Marianito sa pagbakit sa mga bibingka. Kalipatan. Samtang ang iya hinablos, masako man sa pagbubod sang cheese kag pamutos asang kada plate. Bago lang sila nakapangbukas, may 8 na siya ka tray nga naubos. Kung Martes tubtub Sabado, 500 tubtub 600 ka bibingkang ilang mapaubos sa 2 lang ka oras. Kung Domingo, nagalabot naman sa 800. 8 na nga tray. Ano oras ka na sugod? Bago lang gid. 8 na nga tray. Ano na nibilin sa 800. Ginabalik-balikan sa mga customer ang iyabibingka nga may salted egg, butong kag cheese kag moist ang sulod kag napulo lang ka pesos ang bili kada isa. Pero may ka bakal no? Oo. Nga man. Lamit mo. Saan namin ibibing kaya gito? Pero may kakabakal? May mga nagabakal pa sa bibingka para dalon sa iban nga pungsod. Ibutang na kuno sa freezer kag i-microwave do bagong bakit lang ang bibingka. Ano? Ang iban, ginapadala nila sa iban yung pungsod na, sir. Okay lang? Oo, okay lang na siya, kaya hindi na siya basta i-freeze mo lang sa... I-ref tapos Oo. i-microwave oven? Mahumok lang sa Oo, liwat? mahumok lang sa liwat. Nagatrabaho siya sa isa ka kalan-an nga nagapanghimo sa native products sa sulod sang 30 ka tuig. Napaso siya sang tubig gikan sa steamer kag naghubag ang iyang nga tiil. Ginhambalan siya sang doktor nga hindi na siya makapalawig tindog sa trabaho. Gani, nag-early retirement siya. Na-disgrasya sa lutuan namon. Ano natapusin mo? Napasok ko sang tubig sa steamer. Te, nano ka? Dason ng pilas? Nagubag akong tiil. Te, nagutat ka dason? Napasok sa steamer namon. Son? Dason gintagaan ko sang doktor certificate nga hindi na ko ka pangabudlay nga tindog. Ang pag-untat niya sa pagpang-empleyo, amo naman ang panugod sang pagsugod niya sa pagnegosyo. Napatapos niya sa pag-eskwela ang duha niya ka mga kabataan tungod sa iya trabaho. Maisa na lang siya nga ginapa-eskwela, pero hindi luyag ni Marianito nga magsalig sa iya kabataan gani di sugura niya ang paghimo sa bibingka sa nagdigad lang nga Disyembre. Way na ko pangabuyan. Sa ikong jamera? Nasalig ka lang sa bata mo. Pila ka na sabong? 56. Ben pa Galing kayo tambuhan gito pandemic lang. Wala siya maglaom nga amusin ni ka baka lang iya nga bibingka bisan hindi na Christmas. Nakauntat man siya matuod sa iyang trabaho pero nakabukas naman inisang panibagong oportunidad para sa iya. Pero subong, siya na mismo ang amo sa iyang negosyo kag siya man ang may kontrol sa iyang oras sa pagtrabaho. Barb, grabe yung opportunity nga nag-abot sa iya, no? Maksidente siya, anay mawala siya sa obra para ma-realize nga pwede siya kung negosyo. Ang mga pamaagi kis aruming hindi mong gid maintindihan. Pero labay man ako ning kanamit gid man siya nga bingka mo na ang makapaubos siya sa. Paubos ko limayong. Kaaga mo yung mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.